Sa number 7, isa ka lalaki ang kinreklamo nga nagapamahaw nga may bitbit nga armas sa isa ka kalan-an. Pero may mga pulis gali sa mga kalan-an gani na aresto siya kag nakuhaan pa sang illegal nga droga. Arestado ang 24 anyos nga si Johnny Camasura matapos ini ginreklamo sang tenant sang isa ka kalan-an sa dalan Lacson sa Bacolod sang iya nga ginpahaw gamit ang iya sini nga armas. Sa investigasyon sa PNP, nagbaisay si Camasura kag ang tagreklamo kag iya ini ginpahog. Gilayo naman nga nakapangayo sang bulig ang tagreklamo sa mga katapos ang PNP anti-kidnapping group nga nagakaon sa amuman nga kalan-an sang amo nga tion. Sang ilagin patigayon ang frisking kay Camasura, dito na nakuha ang isa ka 22 revolver nga pusil kag 4 ka sachet sa suspected shabu. Detain karon sa police station tuong suspect kag kaso nga paglapas sa RA 9165 kag Comelec gun ban violation ang iya nga atubangon.